Pero haranista, no? Yari magkatulong naman kita, ha? Pasensya ka mo kung medyo na hapon-hapunan kita, kaya balaan nyo magkainulan diri subong. At least, mabisan maulot rasar kita, pero padayon. Yari, idulong ko naman sa inyo, ining isa ka ang bahanong nga nagatigulo, ang kapalaran. Pagdupoy sa hangin, kalisod lamang ang ginpilin, ginalila sa kasing-kasing, ang gugma mo walay patungsilin. Kung nakasayod ako gayon, nga ikaw ang malino ibon, wala ko na lang tanigin padayon, ang gimando sang tagipusoon. Bisan ako pa ang hidlawon, sang pag-angka mo sa dato sa akon, paturon ko sa kaugalingon, kapalaran ang magdesisyon. Kapalaran sa diin ka na, kapalaran magpahilapit ka. Dili ako papaantusa sa mapait kong paghigugma. Bisan ako pa ang hidlawon, sang pag-angka mo sa dato sa akon, paturon ko sa kaugalingon, kapalaran ang magdesisyon. Kapalaran sa diin ka na, kapalaran magpahilapit ka. Dili ako pagpaantusa sang mapait kong paghigugma. Dili ako pagpaantusa sang mapait kung paghigugma. Okay na? Umuyod to, no? Ang bahan mo na itong dulot sa inyo, nagatigulo ng kapalaran, no? Yari naman, itulong ko naman ng misinyo, ng isa kambahan, no? Kung sa diin, 1976 pa lang ini, ginhatag ini sa aton sang discoverer ko lang sang una, si Idi Kiswidi, no? Ang ining ambahan nun, galing ti Subong, ginti bilog ko na lang, kaya para maglawig-lawig, no? Kaya ti, isa mo lang ito kastansa sa mga ginanoy sa akon, ti yari, ginadugangan nato. Nagatiguloy ni Subong, wala sing makaupang.
kung ininkailong nga dinagsa diri sini nga baybayon gindaldal sang kabaluran kag nawalan sang paglaom diri ako kag sinampay sa hikag sining baybay kag sa imo nga kagayon buot ako nga magpaulipon pananglit pa lang ka kung mahilayo ka nga hindi makita sining mga mata bilin ko sa imo hindi pagkalinti gugmang tutli lamang among ang magkaserti bisan ang kamatayon kag mayaming lulungan sa tambad kong gugma wala sang makaupang gani palangga ko ini ang tandai wala na sing kabahin o magkasalili tugon ko sa imo hindi mo pagkalimtan ipagkit sa isip itanong sa dughan mientras ako buhi diri sining kalibutan ang putli kong gugma wala sing makaupang gani palangga ko ini ang tandai wala na sing kabahin o magasalili tugon ko sa imo hindi mo pagkalimtan ipagkit sa isip itanong gid sa dughan mientras ako buhi diri sining kalibutan ang putli kong gugma wala sing makaupang ang putli kong gugma wala sing makaupang ang putli kong gugma wala sing makaupang. Okay no? Muyad to no. Nga bahano na to. Nga gihana inubusan naman natong pagitaw-taw do no. Nagatigulo wala sing makaupang. Ay atong aling ang banon para gito sa atong mga pinalangga ng mga viewer no nga yara subong sa nagkalain-lain nga lugar no. Labi na gid sa kay Ma'am Mary Ricaban, nagsubong man sa kay Ma'am Health Chances kag sa kaya Ma'am Jima Muniba kag sa kay Abyan Bubuitano o ko na November tan kag labi na gid sa kay Ma'am Emilien Petrigusa. Pagsubong man gali sa kay Doc Hiko no. Ngayara subong nagayara sa Santiki no. Sa kaya kag dira man sa RCL no. Sa kay Ma'am o kon sa kay Indaya Marie RG no. Mayong hapon lang dira kag malipay lang pag lantaw dira no o kon happy watching lang no. Okay, madamong salamat no. Kag yari pag dulong naman kita na isang pila ka mga shout out no gikan sa aton nga mga kauturan. Pa-request po tayo sa may lyrics nga nanay tatay kari ka mo insigida kay si Inday nag-ilop sa nobyo sino ano happy viewing from Cadiz City ang bal ni Eclipse. Michael Impin happy watching. Good afternoon, idol ng Pero tambal ni Toto Albia.
Hello, Tatay Pirot. Pa-shout out po sa Family Kanoy. Thank you. From Kanoy, Saison, Jerilyn. Mayong hapon sa tanan tay, mayong hapon pa shout out lang sa kay Miss Desiree Miraes, bagong subscriber mo tay. Salamat. Happy Ay, maraming Sunday sa salamat, tanan. Mabal ni ng Evelyn Gonzalez. Happy Ay, thank watching. you, good. Mayong hapon tay. Pa-request ang team Talisayon dire sa Tanza, Iloilo, labi na gid kay Fritz Ryan. Thanks gid tay. Request kami gugma tay kay amo na amon team song habal ni Alden Haspe. Okay. Hi, Tatay Pirot. Pa-shoutout ako sa Family Piano sa Ibahay, Aklan at Cadiz City from Jemar Piano. At pa-request na rin ang pon. Thanks, Tatay Pirot. God bless you. From Jemar Piano. Basta hindi lang basta ako lang kanta. Okay ra karon. Ang lain lang ang ma-request niyo, hindi ako kanta. Tatay Pirot, pa-request daw Eclipse. Salamat. God bless us all. Amal ni Evelyn Gonzalez. Okay. Hi, tayo pa shoutout gali sa Family by Loses kag pa-request naman Biblia habal ni Jovelyn Trujillo. Happy watching. Okay. Kaya idolo talaga karon sinyo. Tamasaklod sa wal ni J-Trick Family Vlog. Hi, tayo pirot pa shoutout gali kay Emmanuel by Loses kag sa family niya from Jovelyn Trujillo. Nag-shoutout gali sa kay Gregorio Alonzo Cortez ng Mikawayan, Bulacan. Happy watching. Okay. Wala sa payang ako sa bunga. Wala naman diri. Ang muling napunan kita, okay lang. Yari kali ano, ang ginapangabay gid ninyo ang bahano no. Nagatikulo Eclipse no. Ang inadlaw, wala ka palariho. Katulad man sa ugali sang tao. May butana, kag may rito bado. May napuyo sa malaing nga bisyo. Sumbong man sa mga eskwela nga mahilig sa bulo barkada. Mabuyo na gani sa higara. Madalas sa pati ang pagmariwana. Ang makaluluoy gid sa tanan. Si nanay, si tatay sa puloy-an. Nagasalot sang sarang mautangan. Kay sino mo'y ginakulang ang allowance. Paglipas sang isa ka bulan, nagpauli si Inday sa puloy-an. Nanay, tatay, problema hagit ini. Kay sino no'y ginpikutas ang babae. Paglipas sang isa kasimana, sinunoy naman nagtelegrama. Nanay, tatay, kari kamo kung sigida. Kay si Inday na ilog sa nobyo niya. Kalupon sang pagtinguha ni tatay.
para lang kay Nunoy kag Inday. Sa hangtong nga mapatapos ang kurso, kapaslawan ang nanging kabaylo. Katahong tulokon sa bulan nga nagasipan nagsasidlangan. Hinali lang nagtuntat ang pagsiga kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Okay na. Budlay gid kung ginakipot lang ninyo kita no sa inyong mga gina-request no. Kapil pa wayo na tong gawa makanta no. Mga tatlo gid kano dia na kon nabutan to ba. Sige lang taas ta ni ano lang at least meron lang gali tulo pangdan. Diari magatulong naman kita sa inyo no sa gin pangabay no nga bahanon yang gatigulo ang gugma no. Gugmang tambag kagdilit pinanay ang pagtubo sa tagit pusoon. Subong sang isitas nga wala sing pagkalayo kunang pagpatiti labing matipigon. Gugma madamo sing mayarang nga masipot, mayarang nga mahawan. Dilig naton mapatun ang manging kapalaran. Diyos lang ang makatudlo sa mapatulungan. Gugma nga labing masaligan, itanong ang paghidait sa mga katawhan. Nanggising ka sana ang yara sa kadudulman, pinaagi sa kahumon nga labing huwaran. Nga labing masalika
Dalising kasanag ang yara sa kadudulman pinaagi sa kahumo nga labing uwaran dalising kasanag ang yara sa kadudulman pinaagi sa kahumo nga labing huwaran. Okay now, ito no, ang bano naging pangabaygid sa atong mga viewer no, kaya hindi lang viewer no, mga pagin nato no, mga subscriber no. Okay? Maraming salamat no. Kaga yari naman na ang pila ka shout out kay magapuway-way naman na ang inyong alagad no. Okay. Hi Tatay Pirot po, shout out family Lotero. Salamat kita Pirot from Christian Lotero. Happy watching. Tay Pirot na yung hapon, shout out gani ako sa pamilya Ledesma at Kahulugan family from Sweden. Request ko tayo mabugnaw ang talon. Salamat gid from Pinoy Sprite sa Scandinavia. Of Scandinavia. Okay. Hello mayong hapon Tatay Pirot, shout out dito sa Taguig, Metro Manila. Farillion family. Farillion. Farillion. Happy watching. Si Beats Chippy TV. Happy watching. Hello po Lods, pa shout out po sa asawa ko kay Karen As Cortez at pakanta na rin po ng hulaton ko. Salamat Lods, tambay lang ako Lods habang nagluluto habang ni G-Trick Family Vlog. Hi Sir Pirot, please greet my father Cyril Saludares dyan sa barangay Paho, Zaraga. Always di kami galanta videos mo. God bless Ay, sir. thank you kids inyo. From Not Just a Girl. Namin yung ngalan. Pa-shout out kay Roy Inocencio Pirot from Tapas Capis. Hi Pirot, pa-shout out gali kay Ever Bailoses kag sa family niya. Salamat kita Pirot from Jovelyn Trujillo. Pirot, tuwing linggo lang ba ang live mo hambal ni Jemar Piano? Oh, Sa may basta YouTube. sa YouTube na to kada Domingo, live kita. Sa Merkules de sa Facebook. Sa Merkulis yate fan page. Fanpage. Pa-request ako Pirot na munit sa baybayon hambal ni Beats Chippy TV. Namunit sa baybayon. Ako ang namunit eh. Ah. Pa-shout out family Fajardo sa Galicia, Ilog, Negros Occidental from Roden Fajardo. Mayong hapon lang galit kayo ng Hilda Sanchez. Sanchez. Ngayong hapon lang, ma'am. Pipirit laro ko, ma'am. Happy watching. Tayo pa shout out sa friend ko dito, nakikinig sa live mo ngayon, LV Fernandez, belated happy birthday lang from Evelyn Gonzalez. Happy watching lang sa inyo tanan. Okay na? Kaya ka po, nakapahuway-huway naman kita. Yari naman, no? Nakadulong naman kita sa pila ng mga pangabay, no? Ano kaya ito kina? Biblia, no? Para dito sa nagpangabay sa siningang bano, Biblia. Mga pulong na baylaan nga napagkit sa kasulatan inpalap na
ang katarungan ihantuki lamang sa memorya ang kaundan sang mga Biblia Biblia lang ang palaagyahan na matultol ang kamaturan Diyos ang labing gawhanan siya ang amay na balaan tagtugas ang tanan isang ano man naririyong Biblia ang kinahanglanon Biblia lang ang instrumento nga matuy-tuy padulong kay Kristo Diyos ang labing gawhanan siya ang amay nga balaan tagtugas ang tanan ihantuki lamang sa memorya magbasagi permisang Biblia ihantuki lamang sa memorya mabasagi permisang Biblia okay no? Ito ang bago na nagatiglo na Biblia no? Kapin pasubong no? Kaya nagadamo mga nagadamo ating mga ano hindi na tawag nila COVID-19 no? Pero hindi na makapalapit sa aton basta malapit gyapon sa Ginoo no? Hindi na siya makadulot sa aton ang adlaw-adlaw no? Magpangamuyo lang kita todo pastor ako ba? Ay, so kay Pastor Bubo tuloy daw, may mga po ng dira, no? Dira sa Hibulo, no? Nagkita gali kami. Pagkilala siya, kaya nag-pismas siya, nag-pismas man ako. Pameda, tandaan ako gapon, siguro nakita lang ang pirot ko ng mata. Okay, Pastor, mayong hapon lang, no? Taga-subscriber na natin siya sa buong. Okay, yari pa ginaw, magatulog pa ako sa isang kambanon na nagatigulo, ang pangabay dito sa mga
ano na pagkaina ng hulaton ko. Hulatan ninyo na, no? Kung halos pa lamang magdungdung nga mapahilayo ka na, hindi ko gitsara mapatul kag mahimo nga kalimtan ka. Walay iwan nga ikapili, kundi magpakabuot ka na lamang. O diwa ko, saksi pangugsad na bulan sa tungatong ginsumpahan. Mag-ano gigat ko palang ka, kung di mo pagkataligdan, bisan bato pa sa bukod ko, hindi ko man ikaw mapugan. Apang inilang ang tugon ko nga magpakabot ka na lamang. Hulaton ko ang pagugsad naman sa bulan, basikino nga mahampang. Mabugat man dala-dalaho ang kalisod kong nangkong, daw dili ko nagit maantos ang magpuyusing isahanon. Igatokyan ko na lang sa langit, kung na ano man ang akong madangatan. Hulaton ko ang pagugsad naman sa bulan, nga nanging saksi sa hantanan. Mabugat man dala-dalaho ang kalisod kong nangkong, daw dili ko nagit maantos ang magpuyusing isahanon. Igatokyan ko na lang sa langit, kung na ano man ang akong madangatan. Hulaton ko ang pagugsad naman sa bulan, nga nanging saksi sa hantanan. Hulaton ko ang pagugsad naman sa bulan, nga nanging saksi sa hantanan. Okay no, ito no, maging pangabaygit sa ating mga kautura no, na nagatigulo ng hulaton ko. Okay na? Kung na, ulat nyo na. Okay na, antes na makita mong padayon, yari naman anay, ang pila ka mga shout out no, bikan sa itong mga kautura.
Tayo pero to shout out sa Pinuela kag Antonio family sa Talibong, Zaraga. Salamat tayo from Wilmer Antonio. Ay, maraming salamat, no? Mga nagkapati galidra sa talibong, no? Kung sa bagay, lang yung taga-sampag ng ako nga ginalina, no? Mga dira sa sampag ng ato, tiga-galapitan na yung sampag ng talibong. Okay. God bless tayo pero bata pa ko idol ko na ikaw katama kay kanami kagid magharana ang bal ni Kuya Kyle Pangit. Namiyak ang ngalan ah. Pakanta rin po ng ako ang namunit Lods. Tambay lang po ako Lods makikinig sa magandang mga awitin mo. Wali G-Trick Family Vlog. Always good kami tao di sa video mo idol na idol ka namin ng family ko dito na kami sa Metro Manila. Salamat tayo pero tambal ni Beats Chippy TV. Good afternoon tayo pa shout out kay Rubin Padilla kag si Kuya Sid Matienzo nga higda-higda. Si Robin Padilla. Magkangalan. Higda-higda watching from Barangay Buenavista, Santiago City, Isabela. Request ko kanta nga ako ang namunit. God bless. Ito lang mga Rosinyo. From Roden Fajardo. Pa-shout out watching from Cordova, Sortigbawan, Iloilo. Pa-shout out sa Bailosis family. Salamat kita pirot from Jason Ford. Idol, happy watching diri sa TC Martires City, Cavite. God bless from Marilyn Tobalde. Pa-shout out family pa diri sa Galicia, Ilog. Pa-request ko kanta nga kampo nila Jogo. Kaya kampi niya. Amaliro din Fardo. Kamusta lang da sa imo nung kag sa imo bugos nga pamilya? Keep safe from Manilda Escalada. Pero may kita nagapangamuyo, no? Ginapangabay natin sa atong mga Ginoo, no? Nga ipailayo na kita sa mga natawag ng mga kalatian, no? O na nagkalabi na sa mga COVID-19, no? Nagkabay pa nga hindi lang na magpadulot sa ato. Shout out kay Inday Liesel Pichilien. Happy watching. Okay raw, kay nagpangabay gid sining ang bahanon nga nagatikulo, mabugnaw ang talon para gid sa imo. Mabugnaw ang talon, oras kahaponan. Ang silak sa naglaw daw dili kita ang dahon sa kahoy kung huyop-huyop po. Ginabilang kulang, ginabilang kulang sa mukha mo. Tumala sa langit, tamdaman ay ako. Yaring nagkahibig, ining kurason ko. Kung wala ka lang hintay sa akong madisgusto, ikaw mangin ako, ikaw mangin ako, ako mangin mo. Matahuman dali ang palay na inil. May pinakutulak na makawili. Ako ang nagsulat, ginpadala ko diri. Direksyon sa gugma, direksyon sa gugma, nasa imo erni. Lupad ka na papapil na sulod sa sugi. Dito ka humupa sa kainday kapi. Pangkutong ka gani, maano ka diri. Direksyon sa
sing notisya, wala sing notisya. Umabot sa okay, no? Ito, no? Ang bahanon mo pangabay sa atong mga kultura, nagatigulo, mabugnaw ang talon, no? Yari pagkid, no? Ini nga ang bahanon, pilara kabilog ng message, no? Nga pwede, kung pwede, ang bahon din nagatigulo, ako ang namunit, no? Kay ini nga ang bahanon, siyempre, amo ini ang dulong sang pangalan nga pirot sa inyo tarantanan, no? Okay, para kit sa inyo nga nagpangabay sa siningang bahanon, nagatigulo, ako ang namunit. Ang namunit sa pangpamasang gugma, pagtugin sakyan sang subigan sa lawot sa post office, lawot sa post office ang kinahagyan niya, lawot sa post office ang kinahagyan sang subingaro sa parupukin sakyan. Ang tapil na puti akong hinayagan, kamot ko kaglapis, kamot ko kaglapis, ano ang tansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamit, taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte baru ko bumalik, nag-isip ang layag, nag-isip ang layag, napahali ang tarig. Matinaw ang bubong, mas labig ang sapat. Kahit among katiling bansang tanang nga isda, ang bintol mo inday nga makaila, amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, singhuna-huna. Ang mga dalaga kung imong tulupon, nagkabulo bisyo nga dili magbaton, umabos na kani atong pamatanon. Puwag na galagpo, puwag na galagpo, kag nagapanagitlo. Puwag na galagpo, puwag na galagpo, kag nagapanagitlo.
Okay no? Ito no, ang bahanon, naging pangabaygin sa atong mga kauturan, no? Nag-artikulo, ako ang namunit. No? Okay? Antes kita magpadayon, yari naman, anay, ang pila ka mga shout-out. Pa-request tayo pirot sang kanta nga sinugid ang basulon. Please tayo pirot wala ga wala japon ga lubad boses mo balik Kuya Kyle. Thank you. Shout out la sa maglaon sa Diamond Dress tambal ni Lisel Pichilia. Day, no? Tayo pirot pa shout out po pa-request matinaong langit salamat tambal ni Rogeline Famin. Happy watching. Happy watching lang, no? Hi po, good PM. Pag-greet naman sa lolo ko na si LM Alayon gapamatigid sa imo nagapanambira na pa kay idol kagid niya kag sa Rio family hambal ni Christian Rio. Happy watching. Pa-shout out po ulit sa nanay ko na si Susana Cortez ng Buena Vista, Quezon. Hambal ni G-Trick Family Vlog. Happy watching. Okay na rin. Okay na. Okay na, yari, no? Ang pangabay nga bahanon, nag-artikulo, sino ang dapat basulon? Paragit sa imo, no? Ang ating nga papel bilang kinikanan Katamis ka kahit na pasimpalada Kapritso sang anak inahinapunan Kag napabugal pa, kag napabugal pa sa mga kahapyanan Maayo man tani ang paggusto-gusto Kay hindi ka batyag tawag na pigado Apang kung mabuyo sa madamo nga bisyo Halos naton, katon halos naton Katon na naton nga siko Kapatid nga tamdon sa mga kabataan Ang pagsakripisyo sa mga ginikanan Kung nanong trahedya na pakibatuhan Lamang mapagong mga kadungganan Sisinugit pala ang dapat basulong Kung ang mga anak nagmali na pasong Ang sobrang kahigpit hindi man matarong Yarat lang ang sapat, yarat lang ang sapat sa kakugali mo Hindi man mabasol ang mga ginikanan Sang pagpapinagusto lang sa kabataan Kay ang pagpalangga na pagkit sa tughan Ngasang kasing-kasing, ngasang kasing-kasing ginatuyang-tuyang Makalikaw lamang sa mga pagsulay
Unang mga anak bastante sa laygay, mapugnaw nga pulong nga mo mag-upay, kagang pagpahangop kagang pagpahangop sang ilong ka amay. Magkalikaw lamang sa mga pagsulay, unang mga anak bastante sa laygay, mapugnaw nga pulong nga mo mag-upay, kagang pagpahangop kagang pagpahangop sang iloy ka amay. Mapugnaw nga pulong nga mo mag-upay, kagang pagpahangop kagang pagpahangop sang iloy kag amay. Okay na, mo ito ang bano ang naging pangabagit sa ating kultura, no? Nagatigulo na sino ang dapat basulon. Yari naman para sa nagpangabay, sining ang bano na nagatigulo, matinawa ang langit, no? Dali doon lang kang bano ng idulong natin sinyo, kaya base ko na pranautan magkakaroon. Okay, yari ang bano na nagatigulo, matinawa ang langit. Matinawang langit kung wala singgalong, masulang dagat kung tulog-tulog, nang na-disgrasya sinap na isang palad ko sa ang buot ko. Sa imo na anak, nanag ang buot kagaw sa nabuyo, tungod sang tratas yung labing maayo, wala makalampot adlaw nga termino, nagpahayag ka na sing mga disgusto sang unang nga timpo kawang napulong, nga dili ka magpati sang sugyot ka sumbong, wala mo mirion imo kinulong, istera inconsis, bayan mo gayon, dili ko ikasinterang imo pagbiya, kay wala sa akong maghalinaw sana, saksi pa ang langit pirmatuhang kita nga sa imo nagaling, ang mortal nga sala, dili ko ikasinterang imo pagbiya, kay wala sa ako maghalinaw sana, saksi pa ang langit pirmatuhang kita nga sa imo nagalin, ang mortal
Okay, no? Ito no, mga pangabagit sa atong mga tuturan, ang nagatigulo, matinaw ang langit, no? Diyan no? Bilang pangatapusan nato ng ikatulong sa inyo, no? Walay sapayan nga nagagalong-galong ang kalibutan, no? Bilang pangatapusan ng bahanon, no? Nagatigulo, no? Ang Pilipinas luwason, no? Kaya nawala ang naghalin ng COVID-19, no? Yari, no? Para git sa atong tanan-tanan, no? Konsenyo tanan-tanan. Nagatigulo, luwason ang Pilipinas. O virus nga labing dalitan nga nagdala sang kalalatan, ang halit mo sa kalibutan, ginasumpa sa mga katauhan. Pilipinas gahilibiun, sang nadangtan sa Pilipinhon. Halos tanang masinulupon, imol man o mamagaranon. Adlaw-adlaw, gabi-gabi, wala sing mahimo, kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon nga maluloy, luwasa kami tanan sa mga kalalatan. Upod sining ang bahanon, ginatandog ko ang balat yago. Dapat gid maghiliog yun. Pilipinas ang luwason. Adlaw-adlaw, gabi-gabi, wala sing mahimo, kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon nga maluluyon, luwasa kami tanan sa mga kalalatan. Upod sini nga ang bahanon, ginatandog ko ang balat yago. Dapat gid maghiliog yun, kag mag-isa ang Pilipinhon. Mag-ampo gid sa Ginoo, nga kita ang sapuhon sa mapintas
nga COVID-19, Pilipinas ang luwason. Sa mapintas nga COVID-19, Pilipinas ang luwason. Okay no? Momento no, ang ambahan bilang mga tapusan nato na tulong sa inyo, nagatigulo na Pilipinas ang luwason. Kung nga anahin mo ka ng ambahan no, tungod sa kung sa bagay, no, hindi na na-report sa inyo, nga wala na sing makakuan sa natawagan ng mga virus o kung balatian, kundi nga ang pagpangamuyo, lang natin tanan-tanan sa mahal na Ginoo, no? Nga, kabay pa nga pahilayo na niya inyang mga virus na ginatawag. Okay, madaming salamat. Kagama yung hapon ng sinyo tanan-tanan. Tubtob naman sa liwat. Tubtob naman sa Domingo, no? Diri sa aton channel Pirot Arangista. Mayong hapon, kagma. Madaming salamat sa inyo tanan. Yan, diri na ako magapala. Bye-bye.